Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Trantay 7 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners kag mga viewers, it's 4 kita subong sa bulan sang Hunyo 2021. Palyog, padala ka mo dire sang inyong mga greetings, suggestions, kag reactions kay amon basahon. Sa mga listeners kag mga viewers sa kaumahan kabukiran, kadagatan kag sa iban nga pungsod nga may mga Ilonggo o kon mga Pinoy, kumusta na kamutanan? Palyog, like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Standby sa ato nga mga listeners kag mga viewers, medyo maulanon subong sa syudad sang Iloilo. Nagapanguna subong sa COVID-19 ang Negros Occidental. Ginasundan sang probinsya sang Iloilo, sunod ang syudad sang Iloilo, kag ibaluon naton ini karon ang kaundan sang mga impormasyon. Standby, i-check taan ay ang sitwasyon sang panahon upod sa Pag-asa Iloilo. Now, standby lang sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang like, share and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline, kag palihog lang subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para nga man-notify ka mo kung ano gid man nga mga insidente kag ano nagakalahinabo sa bilog nga Pilipinas kag sa sagwa sang pungsod. Insigida mabalaan nyo kung nakasubscribe ka mo, naka-like, share and follow ka mo sa Iloilo Newsline. Tingwanta nga makontak dugay-dugay, palihog lang no, i-check lang sa time to time kay para mabalanta ang sitwasyon sa panahon. Sa aton nga mga headlines sa paghinyo ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas sa mga pamilya nga mag-isahanon kung magkaon inulan sa mga pagpakamalaot sang mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga jeepney drivers nagawangal bangod pigado ang pagpamasada sa subong nga Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad sang Iloilo. Nagapilit siya? Hindi gid eh. Hindi gid mapli ang isa. Galumpat. Why gid? Hindi gid no mapli. Nara na. Sige, liwat be. Border control checkpoints ginsugdan na sang mga pulis sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Santa Barbara Police nag-ako mabudlay kun madamo ang border control checkpoints, hipin nagahingyo sa mga pumuluyo nga magkooperar. Barangay Santo Rosario, Buena Vista, Guimaras, gin-lockdown sugod subong nga adlaw. Sa dugang nga impormasyon, job hire sang syudad sang Iloilo, ginakabig nga high value target, drug personality, dakop sa drug bust operation sang PDEA 6 kag mga pulis. Ginkilala ang subject person Rene Milian, jabar sang city government kag residente sang barangay Desamparados, Haro, Iloilo City.
Nakuha kay Milyan anom ka plastic sachets ang suspected shabu, market value 34 million pesos 34 at mil. 34,000 peso. Preso si Milyan sa facility sang PDEA 6. Isolation ward sang Angel Salazar Memorial Provincial Hospital sa Antique na puno na sang COVID-19 patients. Senior citizen wanted sa kaso nga pagpangimulos dakop sang kapulisan. Lalaki ginserbihan sang search warrant bangod sa paghupot sang pusil nga wala sang lisensya. Lalaki suspect sa paglabo sa Dumangas ginpasakaan sang kaso nga frustrated murder. Kag may ara man kita nga update Sa COVID-19 sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kay Lorraine Niel mayong gabi. Now, salamat sa pagtanaw, pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Salamat gid. Padala lang kamo diri sa comments ninyo, reaction o kon shoutout kay amon ina pagabasahon. Samtang ginahulat-hulat nato ng linya sang pag-asa, ang una naton nga headlines, paghingyo blan ni Iloilo City Mayor Jerry Triñas, no? Nga ang pamilya kung nali nga magkaon, hindi dapat magtingob. Sweet Trixie, hindi dapat kuno magtingob, dapat isa-isa lang. Di damo ni naga-react ko, damo ang nagapakamalaot. Nga tinggambal sila kung pigado bi sila ang ila sudan pagkaon ulo insaktuhan lang. Ti ko mag-isa-isa pa da sila. Ay, base iban maubusan pagkaon. Isa pagid. Kung mag-isa-isa sila kaon, ti tapos nila kaon, upod man sila ka tulog. Nga may ara iya pamilya nga ang ila kapag kalanan, ila man nga tululugan. Kay pigado mo, may ara man niyang pamilya nga nagahanggop lang, isa kapantat, hanggupon nila, butangan lasang mainit nga tubig, kamatisan, sibuyasan, kaga butangan ng gamay ginamos, namit na higop nila. Ti kung mag-isa-isa, ano matabo sa iban? Wala nasang pataw. Mayo lang niya kung manggaranon ka. Damo bla pagkaon mo. Pwede ka kambal isa-isa. Kaya nga, budlay ni. Ginapa amat-amat pagid naton pabudlay. Ang mga pumuluyo, haluson na gani, nga makakaon, makapangita sang kwarta, kay pandemya. Karon hasta sa pagkaon, kuanan ta pa sila, dumilian ta pang pag-upod nila sa pagkaon, kag upod man gani sila tulog. No? Dapat tanawon ni sa mayo sang syudad. Ang ining nga hingyo o kon proposal antes tani nga ipatuman. Kay masakit man niya sa mga pigado. Kay nagyan man ni namon sa una mo. Manggop ka mo, ginamusan nyo lang, sulod sa yahong, upod ka mo datanan lumpiga, kaon. Ti wala ka mo sa inugbakal. Kisa batwanan lang na, isugbang batwan, ukon santol, ipaaslom na da. Ti kun isa-isa ka mo, ano matabo? Kulang pagkaon nyo. Pareho na nga ginapangitan nyo pa pagkaon nyo sa isa kadlaw. Ang sunod naman kalanon, mangani ka mo, mayo lang kumayalan yon. Tapos nyo pangani, bayhon nyo pa na. Sanlagon nyo, no? Sanlagon, bayhon, para nga may itigang kamo. Di ko mag-isa-isa ko mo talaginos nga panawag.
Mabudlay ini sa mga hand to mouth. Mabudlay ini sa mga pigado. O, kamo, nga may ara-ara, mapos lang yan sa inyo. That's why nga nagaupod kita sa sentimento sang iban. Nga nagatext sa aton sa 0929-2544135. Kay ang ilang nga naagyan subong sa pandemya, naagyan man na naton sa una. Ha? O kamo nga mga listeners, ka mga viewers na naman, padala kamo diri mensahe kung sugot kamo na sa inyo ni Mayor Jerry Triñas. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga dinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egg Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May masasang mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Egg Farm preska kag barato. Ang Egg Farm ginabagahan ng Day William kag Josie Lagman. Load Lift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336. O kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Graphics Innovative Mind Compute Techniques Computer-Aided Services ng tang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Saunhan lang gid sang Molo Plaza sa tatlong sang opisina sang Bureau of Your Fire, Molo. Ang graphics kinabaligahan ni Sir Manny Sanoy. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede gid kamo makaayo ilabi na kung alang-alang inyo dala nga kwarta. Mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. S Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang pertan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Palyog contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Kamasakit ba lang inyo sapat? Consult ka mo kay Doc Ronnie Galia, restyado nga veterinarian nga nagbasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagot sa mga ido kag iban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sa San Guimaras Provincial Capital. May masasang Facebook page RG Veterinary Services. Kung nagamasakit ang ido ninyo, dalon nyo yung sigida kay Doc Ronnie Galia. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake? Magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangitaa ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake, may ara man kita sa Food Panda, agod nga maka-order ka mo biskan hindi ka mo makagwa.
Amo to ang una nga batch sa aton nga mga sponsor, no? Sponsors naton. So standby sa atong mga listeners basahon tanay ang mensahe nagikan sa aton nga nag-chat dire. Leo Trixie. From Manuelita Sibonga, good evening Iloilo Newsline. Salamat social workers sang Kalumpang nga bisan kapoy ang gadulon. Bisan kapoy nagadulong sa gyapon quarantine pass. God bless. Amo na ya, nagpasali nga dan si kap ninyo. Thank you so much. No, thank you so much kay Manuelita Sibonga. Sa atong nga mga listeners kag mga viewers, ara subong sa atong nga linyang hipis sa Santa Barbara Police Station, Police Major Raymond Siloso. Sir, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline upod nimo dire Johnny Diaz, Trixie kag Sweat. Mayong gabi, Major Siloso, sir. Sir Jan, ako na kayo hindi ko maintindihan ang imo ako ng audio to Sir Jan. Subong, sir, subong, okay na? Lami dyan nag-re-improve gamay Sir Jan. Okay. Sir, kumustang una nga adlaw nga ginkandak ninyo nga border control checkpoint? Sir Jan, tama ika-blur Sir Jan daw hindi ko klaro Sir Jan. Subong. Okay na subong ne? Daw okay na? So, nahina Sir Jan now. Subong okay na? Ara na? Daw okay na? Sir Jan. Ara na? Okay na Sir Jan Okay, nagadula-dulang ang signal sang PLDT kaya noon mo yung gaulan basta PLDT kung mag-ulan urat datsoy. Amo ning problema, no? Ma-ship kita sa isa ka kuan naton. I-ship kita. Sir, okay na? Ara na? Medyo klaro-klaro na Sir Jan. Oo. Sir, kumusta ang unang adlaw sang border control checkpoint? So far Sir Jan, ang first day natin sa pag-implement natin sa aton quarantine control point dito sa Banwas ng Santa Barbara, successful man ini kay nabalikan na kita sa aton yung mga barangay official, barangay tanod, aton force multipliers, kag aton nga local AITF. So, pila ka control checkpoint ang ginahimo subong sa Santa Barbara Police? So, Sir Jan, may hara kita 3 ka quarantine control point. Makita natin ini sa barangay Talanghawan, barangay Lanag, kag barangay Cabugao Sur. May ara ba lang nga na-encounter kamo sa unang adlaw nga implementation na Major Siloso, sir? Yes, Sir Jan, may ginano Sir Jan? May ara kamo nga na-encounter nga problema sa unang adlaw nga implementation? So, Sir Jan, na-encounter sa aton mga tropa dira sa area, muning gamay misunderstanding between sa aton nga mga drivers kag mga residente man. Pero na cluster naman naton sa maayo kag ang tanan naton nga mga personnel nga na-deploy sa aton mga QCP aware na sila kag ma-base ni sila sa memorandum naging pagwa sa aton nga gobernador. Oo. Sir, may ara nga mga nagkalastran din. Bangod malaba nga traffic. Kag ibanto kinumuro na, no? Ang mga pasahero ang naglaylay nga salakyan, private man o kung public. Kamo dira sa Santa Barbara, may ara kamo nga ginhimo nga scheme nga hindi magpugok ang traffic. So, Sir Jan, sa diri sa nakita o kaina diri ang approaching diri sa iya sang Pabia, no? Sa boundary namon grabe gid man ang pugok sang traffic sang aga. Pero diri sa aton sa opposite side na nga ginaman sang Santa Barbara PNP, no? May time nga medyo ginulungan ang aton motorista pero hindi tama kadugay. May provide kita nga pass lane para sa aton yung mga delivery truck at sa aton mga apor o essential
travelers. Kag ang sa mga regular travelers naton may ara man nga ginatubay kita para nga dira sila i-check. Oo. So may ara nga nagakooperar, may ara man nga daw nagapakatiga pa nga na-encounter ang mga tinawo nimo. Hindi man likaw, Sir John, na may ara gid nga mga uncooperative naton yung mga kauturan, pero after natin sila inform no, naga-comply man sila. So more on first day naton may mga utod kita nga wala man sang travel pass, pero gina-check naton kung how serious o how needed ang ilang pag-travel. So gina-allow naton, gina-warningan naton sila. Bisan pa nga wala sila sang quarantine pass o kon travel pass nga kuha So sa ilang dyan, tama blurred ang aton nga audio, Sir Dan, so hindi tayo ka maintindihan. subong okay. Medyo okay, Sir Dan. Okay na. So bot ng balon nga bisan pa nga wala sila sang quarantine pass, wala sila sang travel pass, bangod nga nakitaan nyo nga nisisidad nga ang pagpadulong nila sa syudad gina-konsiderar man ninyo nga mga pulis. Hindi ko makuha ang Sir Dan, kay blurred ang una mga pamangkot. Subong sir. Okay, Sir Dan, medyo mabatian ko gamay. Siling ko sir, gina-konsiderar nyo man bisan pa ang iban wala sang quarantine pass o kon travel pass, naga-consider ka mo basta nga ma-explain lang nila sa mayo. Ambot lang kung pagsaktong pagpamati. Kung ang konsiderasyon natin, Sir Dan, sa aton yung mga travelers, no, gid, wala, hindi tama ka, hindi tama kita pahugot, baligid na check naton gid, kaga kung para sa mga bikers naton, sa iba naton yung mga pumuluyo, nga mga taga-iban nga adjacent municipality naton, ginapabalik na lang naton sila. So ang iba naga-comply man, kag ang iba natin yung mga pumuluyo na within the rim sa municipality of Santa Barbara, wala man natin ginapangitaan sa travel pass. Kung diri naman sila makadto from the residence, napangitaan natin sila sa residence ID nila, kag daw proof na taga-diri sila, kag dira man sila makadto sa importante magpakal sa ilang mga kinahanglanon. Okay. So, ang iban nagagamit ang megaphone para nga mapadali, ginayambalan nila nga palihog lang pagwa sa inyo nga mga quarantine pass, sa inyo dira nga ID. So, dyan pasensya lang ko, Sir Jan, dahil wala dito siya naintindihan, Sir Jan. Subong sir, subong. Daw, amo ning siling naton nga ba, basta pilditi gani, budlay gid mo. Subong, okay na? Oo, blood, Sir Jan, may mabatian ako, pero utod bala. Chapi sa gyapon. Subong niya. Daw, okay na, sir? Subong, okay na? Sir Jan? Okay na, subong? Medyo okay. Oo. Siling ko, mayara ka mo nga megaphone nga ginagamit para nga mahambalan una ang mga ako na lang, Sir Jan, matawag. Try ko ba? Ito, wag ko siya minaintindihan, ha? Sige. Ulat. Sige, sir. Pasensya, sir. Sige. Nagapamati ka mo kay Major Siloso. So, balikan ta dugay-dugay si Major Siloso. Okay, ano ba yung internet niyo? Gamay lang ulan-ulan. Dayon niya nga dula sang signal, no? Dula sang signal. So amo ning ang problema ta subong. Gadula-dula ang signal. Check ta ang isa naton ka connection. Okay na ang isa ta connection? Okay na? I-check pa. Ang amo nang budlay nga gadula-dula ang signal, no? So lat-laton ta ang pagtawag ni Major Siloso. Ibalik lang dira ay para manami na, no? Ang signalya. So lat-laton ta kay Leslie Londonio, mayong gabi. Salamat sa pagpamati sa Iloilo Newsline.
Happy birthday, Tito Leonardo Lucindo. Mahilig ang pagbabate sa Lucindo family, Diaz family, Pagpamati? Camarcha, oo, Galyas, Galia, Baat, Beniga, Hancorda Galas na, family, Galas. Galas, Ganansya, Lisaw family, kag kay Mama Bining. Ulat-ulaton tang signal ni Major Siloso. Base hindi sa kasulod. Check ang aton nga signal. No, base hindi sa kasulod. Hindi sa gurok sulod. Ibalik da sa original. Para nga ma-steady ang signal. Kaya why na nga dan signal ang internet connection ng PLDT, signal tapagid. Mayaman nga pagpamati kay Sir Romel Santana sang Napolcom, kay Attorney Joseph Jong Siles mayong gabi, kay Attorney Asuga mayong gabi, diraman kay Sir Nini Arostiki. Okay? Why na? Why get signal? Why get signal? Why pa sa katawag? So pigado guro ang signal git. Latan nyo lang kay siya na matawag na da. Base isa ka to cellphone dito sa gatawag. I-check nyo to dito sa lod. Liog lang. Ibalikan ta ang informasyon kay Major Raymond Siloso, hipis ang Santa Barbara Police Station. Daw okay man kuno, galing may ara lang nga mga minor, no, nga mga problema kay nga nag-arise, pero kontrolado man. Kontrolado man kag na-explain man nila sa Mayo sa mga pumuluyo, that's why nga naintindihan man nila. Amo na kung bisan i-explain mo lang, no? Bisan jutay lang gid nga explanation. Kung ang tao kabalo mag-intindi, laban-laban maatagan niya ina. Ara na. Major Siloso, sorry gid nga nautod signal ta kina. Bati. Yes sir. Okay na sir. Hello sir? Okay na? Okay na sir, okay na. Okay. So, siling ko, ang iba nag-provide ya sang megaphone. Kamo dira may gingamit man nga megaphone para mapadali nga hambalon ang una to, nga preparar nyo na ID nyo, quarantine pass nyo, para mapos nga hindi na magpugok ang traffic. Yes, sir. Sir, Siling ko may gin-provide ka mo nga megaphone. sir, kung nagapamangkot ka sa akong sir, wait ako, bago siya mo naintindihan, kayo once na kung hinay yung mga hambal, medyo okay siya, pero once na nagdisigi-sige na, wala na ginsing may maintindihan. Siling ko, sir. Subong niya, sir. Subong niya, okay lang. Okay siya. Siling ko, may gin-provide ka mo nga megaphone sa mga control points nyo. May ano, sir? Megaphone. Megaphone. So, wala kita megaphone na Sir John. Bali, tanong ni Berbalanged, Sinyas, kag aton nga patrol may public address na da. Tapos ang aton ni Banwa may nagalibot na multicab nga nakatrompa nga munang nagahatag sa niya mga advisory no sa aton nga mga pumuluyo. Nagarekoreda. So na-inform gid man gali ang mga pumuluyo ang Santa Barbara, magluwas lang sa mga nagasulod sa Santa Barbara. Yes, sir, dyan, kung sa mga pumuluyo, medyo aware na halos ang tanan, kahit luwas sa aton yung local radio station dari, sa Recorrida, pagit sa aton man nga taga-local EITF, at the same time, sa implementation man natin dari sa kabaranggayan sa Banwa.
So why man problema when it comes sa information dissemination kamo. So sa tatlo ninyo ka mga control points, sir. Kapoy gini mga tinawo nimo? Siling ko, sir, sa tatlo ninyo ka mga control points. Hindi ko kaintindihan. Oo, budlay gani isang signal subong kay nagaulan-ulan, no? Ginaom-haom ko man ko galing dito ko badlay hindi haom-haom mo. Mo gani ti antusuntan na lang ni basta nga ning yakapil diti. Siling ko, sir, sa tatlo ka control. Badlay na matawag ka lang mo bisa na nga cellphone pero nami ato na no. Ako ba matawag si mo sir dyan? Galing po magtawag ako, hindi ka mga makontak. Oo, sige lang. Masulit lang tagaling sa sunod. So, sir, pasensya lang sa sunod para klaro. Pero hindi mag-plaster. Tagad pinaayawan ko, hangop-hangop siya ko. Anong tabi kaya mo ni galain-lain ng chimpo mo? Hindi taman ni hold sila ning why good sir medyo blood kung medyo unang kag daw malaka ang pagbal medyo maintindihan mo mangop-hangop mo pero kung maggasigi na wala gid tama ikaw doon. Sige, sir. Sir, thank you so much na lang sa impormasyon nga ginhatag nimo. Yes, sir, ngayong gabi na lang kag thank you man. Thank you so much, sir. From Ronald Doctora, good evening Iloilo Newsline. Teachers from Gasat, Galan, Sarangani watching. Hello, Gisat na sa Glan. Gisat, Glan. Sarangani. No? Dito na sa Mindanao. Mayang gabi lang Doc. Mayang gabi sa inyo. Palihog scroll. From Babs Villanueva, good evening Iloilo Newsline. Tapos na. So sa mga pumuluyo o mailunggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. O mailunggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa aton nga mga listeners, kag mga viewers, check ta ang presidente sang Iklahuda, Mr. Raimundo Boyet Parcon. Kay gusto ta mabalaan kung ano ang resulta sang ilang nga sinapol kaina sang mga drivers kag mga operators sang mga miyembro sang Iklahuda. So, testingan ta nga malabot ang linya ni Mr. Raimundo Boyet Parcon. So, i-check ta ang informasyon sa kay Mr. Boyet Parcon kay may ara gambal gito yang pigado gid yang ilang biyahe. So ibaloon naton ni sa kay Mr. Boyet Parcon. Kay para nga siyasa tani, mabalaan tani, kung ano ginman ang plano nila. Umpisa nga patuman ang quarantine pass kag travel pass sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mr. Boyet Parcon, sir, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. No. Hello, sir, mayong gabi. Hello. Yes, sir, mayong gabi, sir. May gabi dyan. Oo. Sir, kumusta ang inyong sinapol kaina? Diyan, doon di ko mabatihan gid mo. Hindi daw mapul. Ito na kwanting ko. Hindi ko maintindihan.
Siling ko sir, kumusta ang inyo nga sinapol kay na? Diyan kayo na, nag-meeting kita no po sa aton nga mga chapter president, 16 na chapter president naton, diri sa siyudad sa Iloilo, no? Kayo na, nag-report sila regarding sa mga biyahe namon sa problema naton sa city, kay tungod nga insecure, kayo na dyan, kadamog sa mga drivers naton nga stranded, no? Sa mga probinsya. Tungod wala sing travel pass, no? Kayo na, ang iban nga mga drivers, nari-diri nga nagabiyahe, wala nakapuli sa province dyan, nagkadto sila sa atong opisina, gintagaan na rin sila sa nga travel pass. No? At least kayo na, iban nakapuli man, ang iban sinidiri nga ginadagaan nila sa mga travel pass, nakabiyahe man sila dyan, no? Sang siya hapon, no? Kaya dyan ang drivers naton, nagapuli, alin rin sa siyudad, nagapuli pa sa probinsya, no? Like sa Tigbawan, Oton, sa mga Pabia, kag sa area sa mga kabatuan na dyan, no? Mga nga kaina, nga gintaga na kung sa travel pass, ay ban sinidri, nakasulad sa siyudad, ay ban sinidri dyan, wala sa travel pass, wala gito kasulad dito sa siyudad sa Iloilo dyan. Ano kay na ang na-encounter sa mga grupo nimo, sa mga miyembro Hello? nimo? Lengko, yet ano kay na ang na-encounter Hello? sa... Oh, subong. Okay na? Hello? Okay na, okay na. Okay na yet? Dyan. Oh, subong. Dyan, no? Okay na. Siling ko, anong na-encounter sa nga problema sa mga Dyan, grupo mo? kasi gawa siyang signal ka dyan. Oo. Amo gani. Hello? Oh, subong. Okay na, okay na. Hello dyan. Oh, subong yet. Do subong daw okay na. Okay nang signal. Gano bi kay naga lain chimpo mo. Hello? Oh, subong okay na. Liog ko. Liog ko pick up anay, no? Na balikan ta si Mr. Buyet Parkon. Hiluan nay noy. I-check anay ang signal ya. Ay amo gini no? Basta maglain ganin chimpo. Laban disgrasya gid ang aton nga linya pro. Okay na? Mr. Boyet Parkon pasensya gid kay ti lain chimpo eh. Amo ni sa bisyo ang PLDT. Hello dyan. Oh yes sir. Okay na sir. Hello? Okay na sir, okay na. Subong okay na ang signal? Hello dyan. Dahil hindi may magibati ay ni. Hello? Dalang ng dip eh. Dading ang kuan ang cellphone. Hello? Oh, subong yet. Okay na? Subong Sige okay dyan. na? Okay na. Siling ko, anong mga na-encounter kay na nga problema sa imo nga mga miyembro? Hello? Oh, subong yet? Hello? Okay. Subong daway pasulod ang akong signal. Okay na dyan, okay na. Okay. Subong siling ko, anong na-encounter nga problema sa imo nga mga miyembro? Kayo na dyan na-encounter natin yung mga problema na tungkol sa atong sinidri ng mga drivers nga ara sa probinsya, no? Na nagkapagdagdaw kayo na dyan na wala sila nakabalik diri sa may siyudad sa Iloilo tungkol man sa mga travel pass yung ginapangita sa kapulisan nato, no? Sa mga border nato, no? Ang iban dyan nga nag-diri sa siyudad na nagtinirpan wala nakapuli, kayo na nakapuli isa tungkol sa atong siya ginatag nga travel pass nga ginpirmahan sa atong siya ginpirmahan ko kayo na ang iban siya dyan diri sa siyudad sa Iloilo kayo na, no, ang atong mga drivers mga malaka pa, no? Kayo na nagkadto kita sa area sa Mahon Terminal 30% lang ang nagabiyahe kayo na, no? Tungkol nga wala pasahero, ang ibang sinidri nakagrahe na, kayo wala, perdi sila sa Arkila kasi sila sinigad iso dyan. Ang diri nga area man sa Mandurriao kinang area, 10% lang ang nagabiyahe kayo na, no? Diri sa area sa Mandurriao natong area, no? Diri sa mga city proper natong kina dyan, may ganun si 20% ang nagabiyahe sa mga PUG naton, tungkol wala pasahero, ang ibang nga driver nagrahe na tungod nga wala sila si pick-upon nga pasahero dyan. Kaya nga pati dira nga mga libre sakay, no? Mo gani nga kaina
ang driver sa aton kina nagtawagid sa aton sa driver naton siyempre sa may bugas kada nga ipanghatag ning kuti gid kay wala pa siyang support ng atong nga gobyerno no atong nga syudad ti siyempre so wala ko dalon wala ko katugon sa akong diesel wala ko sinarkila sa akong operator ti paano nang ni ti ko wala problema kadto kasi ko di sa opisina karon kay ti tagaan ta ka bisan na kagatos lang. Ang importante nga makakaon ang iyang pamilya dyan. Amo na gani na dako gini nga problema kung yung kaso nga mag-extend pa ini hasta sa apit sa 30 sa June hindi nga iniisip yun no. Amo na dyan nga ti amo gani nga pinaka-problema namon subong kay ti wala sang support ang amon sinidri nga mga drivers tungod nga ti wala man ang co-op naton ang ginapati sarili nga party sa aton nga modernization program sa government. Amo nga dyan nga dako ni problema sa aton nga mga drivers naton ti aton sinidri nga kita sa aton sinidri nga Yes, sir. Madam? Yes, sir. Go ahead. no Yes, sir. Go ahead. Gapamati ko. okay tungod sa ang kita sa aton nga driver dyan hindi gani katis pasel sila kiningamin sila pangadorda ng tanan amo ni gani nga ti wala gid amo gani nga kabay pa nga nagapamati ang aton nga city government nga kung ano man nga supply sa mga drivers naton para man nga kami dyan sa akong nga pag-meeting kayo nga kung dito nga din-announce sa mando sa atong senior chapter president na hindi gid pagdulaan sa unit naton sa kadaruta naton. Kaya atong sindri yung servisyo naton ng atong pamumuyo, bisan pa, bisan gamay lang kita, ti gamay ang pasahero, pero importante sa tanan dyan nga i-sustain naton yung atong pagservisyo sa atong sindri ng mga pamumuyo dyan. May plano ang imo nga mga miyembro nga mag-untat biyahe? Pero dyan, Siling ko may plano yet ang imo nga mga miyembro nga mag-untat biyahe? dyan, dugan na lang plano nila nga last week pa na, no? Na plano nila nga mag-untat biyahe. Pero dyan kita mismo sa ato mga chapter president, ramon sila mga unit na sila, nga kami mga diehard man sa atong sinidri nga aso nga grupo, atong sinidri nga operator, nga ara kami operator dyan nga sinamban naton kapon adlaw sa mga programa, nga may operator nga wala ang gakwa gani sa arkila, no ginatag nga sa driver nila, na para man nga masustain para man nga makabulig sila yung mga drivers no sa pagkaon sa drivers nila kay di isang wala arkila wala kita atong operator importante sa tanan dyan nga ang pagserbisyo sa atong transport sector sa atong mga pamumuyo kay hindi kita modulaan dyan nga hindi natin pwede na i-abandon natin ang atong sinidri nga mga area ang atong sinidri mga ruta dyan. Oo. So, namilag-pilag ang pasahero, mga pila ka miyembro mo lang ang nagabiyahe yet? Kaya na dyan sa atong pag-monitor din sa Mohon Terminal, no? Ganyan nga sa isa kaadlaw, may 8 sila ka-trip, kaya na dyan 2 lang ka-trip ang na-trip nila. Kaya tungod nga gapila sila sa mga terminals naton, ginulat ang pasahero, 2 lang sila ka-trip sa kaadlaw dyan, no? Ang atong diri nga mga sa city proper area naton kaya na, naguntat na ang iban diri nga mga drivers naton kay na sa pag-meeting naton ipamonitor naton sa aton sinidri nga mga chapter president kay na ang Mandurriao nga area diyan na 10% gid lang ang nagbiyahe sa ila no kay titong wala sa nga pasahero nga nagpasyudad diyan. Hello diyan. Hello. To apektado gigali ka mo sa biyahe nyo, pamasada nyo? Hello diyan. Oo, siling ko apektado gig ka mo yet sa inyo pamasada? Sakto dyan tama gid ka apektado subong mo kagarong nga drivers natin nagreklamo na gani no. Kaya may ara ka programa ang gobyerno, may libre sakay. Plus pa nga wala siyang pasahero no, kaya ang pasahero natin dyan nga nagabantay sa mga dalangon naton nagahulat sa libre sakay. Ang kalayo sinidri aton sinidri mga traditional jeep no may gamita ina sa Mandurriao area naton at 10% gid lang nagbiyahe no sa aton nga presidente kay na kag sa Mohon Terminal kina is 30% nagbiyahe pero diyan kay na
duwa lang ka trip sa isa ka adlaw na tripping nila no. Kag area man diri sa mga central lines diri sa mga area diri sa mga ungka Haro Sipiyo natong area kay na dako ang guntat diri dyan ang nakita natong nagabiyahe kina mga sobra lang 30% ang nagabiyahe no. Kay ti iban sini diri nga mga drivers na poway na lang kay kundi sa poway hindi sila makatugrong sa nila sini diri nga gas no. Kag plus ang ila seminar kila dyan ang mga kainga sa pag-emergency meeting na nila daw makasubo katama. Kaya iti iba naton nga mga presidente nagambal nga wagid kaluluoy ng drivers naton. Pigado. Ang gani nga ambal natin kaina sila nga kay mayo kita sa city government naton kung ano mo bulig nila sa to importante sa tanan dyan na hindi naman pag-abandon ang amon sinidili ng mga ruta dyan nga kay gusto na to nga bisang pigado na bisang ang biyahe sa aton sinidili ng mga drivers mayara yung operator na wala na ganing kabaton sa arkila ang ila sinidili ang kita sa ilang driver ginatag na sa drivers nila dyan para makakaon ng driver nila. Amo nagpasalamat kita sa mga operator kaina, kag sa mga presidente naton kaina na nagambal na hindi namon pwede i-abandon ang aton sinili nga mga ruta. Pero aton sinili nga panawagan sa syudad naton dyan na ano ang masupport sa syudad sa aton mga drivers kay kami nga mga drivers dyan nagaservisyo kami sa aton nga pungulo kag akong pag-amando sa ila na hindi pwede i-abandon ang inyo mga ruta. Once i-abandon ang mga ruta natin, maiguan kita sa LTPRD. Mayroon dyan kay ato mga presidente kayo na, pues wala problema kay na meeting naman ng operator na ginayos operator naman nga ang support lang sa city government sa atong mga drivers kadisang bugas biglang importante sa tanan dyan na may pagkaon atong sinidiri ng mga drivers dyan. Okay. So yet madamo nga salamat sa impormasyon nga ginhatag nimo diri sa Iloilo Newsline mayong gabi. Salamat yan kag mayong gabi sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Nabatian si Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sang Iklahuda. Pigado pa masada nila. Hindi magpigado kay na namilag-pilag ang mga pasahero. I-check nato na ng report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. Upod kay Ruel Arbael. Mga natipon nga mga balita sang aton nga koneksyon dito sa probinsya sang Iloilo. Senior citizen wanted sa kaso nga pagpanghimulos, dakop sang kapulisan. Lalaki ginserbihan sang search warrant bangod sa pag-upot sang pusil nga wala sang lisensya. Yaring report, upod kay Ruel Arbael. Well, please come in. Maya daya din nga gabi, Sir Johnny, kag inday Trexie Faith and Sweet Dawn, kag subong sa aton sa nga mga viewers and listeners nga nagatutok sa aton permi diri sa Iloilo Newsline. Yari na ang balita nga aton sa nga mga dulong sa subong nga gabi, Sir Johnny, nga nagkalanabo sa probinsya sang Iloilo. Una diri, Sir Johnny, no, ang pagdakop sang isa ka senior citizen, no, nga wanted sa kaso nga rape. Kag duwa pagid ka wanted person nga natigayon nga masikop sa aton sini nga mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Natigayon nga madakpan no sang badyangan PNP kahapon Hunyo 3 si Dante Katikista, 68 anyos no, Sir Johnny, no, nga residente sang Mapili Grande, Badyangan, Iloilo, nga wanted din siya sa kaso nga rape. Ang search warrant, no, ginserbi sa suspitsado ang pirmado ni Judge Jumalin Fonilio Tarol, no, sang branch 76 RTC 6 sang Haniway, Iloilo. Kagyara na karon, no, sa paginakop sang Badyangan PNP ang nasambit nga suspitsado kag wala sang girekomendar nga piyansa ang korte para sa iya sinit temporaryo nga kailwayan, Sir Johnny. Ang konsadian na Sir Johnny, ining kaso nga rape, no, non-billable ini sa, no, wala sang piyansa ini nga mga kaso, kapareho ni sila sang mga murder, no.
muni nga mga heinous crime nga wala sang ginarekomendar nga piyansa sa sining kaangay sining nga mga kaso once nga nakakomiter ang isa ka persona, Sir Johnny. Amo na no nga panugyan sa aton sining nga mga kapulisan no, sa aton sining mga pumuliyong Ilonggo nga never kita no mag-commit sa mga kaangay sining nga mga krimen no, ining murder kag subong man ang pag rape no, kay ini mga non-bailable nga mga kaso no. Samtang Sir Johnny no, sa banwa naman sang Zaraga, dakop man sang Zaraga PNP, kahapon si Helen Malaka no, 58 anyos nga residente sang barangay Tuburan Solbod Zaraga, nga wanted din isa sa kaso nga slander no. Ang iyang arrest warrant permado ni Judge Arturo Dornila sang Zaraganyo Lucena, Leganes Municipal Circuit Trial Court nga napisahan Mayo 26 sa sining nga tuig. Kag ining persona no, yara na sa paginakop sang Zaraga PNP, kag may 18,000 ini siya nga 18,000 pesos nga rekomendado nga piyansa para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Sa kangot man nga balita, Sir Johnny no, dira gyapon sa banwas sang Zaraga, isa pagid ka wanted person ang nadakpan no sa aton sining Zaraga PNP. Ini nga persona nagahingalan kay Margarita Incia no, 56 anyos nga residente sang barangay Paho, Zaraga, Iloilo. Inis naman siya wanted sa kaso nga grave oral defamation. Ang arrest warrant permado man sa gyapon ni Judge Arturo Dornila sang MCTC dira no, sa banwa sang Zaraganyo Lucena, Leganes nga napisahan man Mayo 26, 2021 no. Kagang ining suspetsado nga may kaso nga grave oral defamation ang na-detain na no dira sa Zaraga PNP, kag may 18,000 pesos may ni siya nga rekomendado nga piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Sa dugang naton nga balita, Sir Johnny no, ginserbihan sang search warrant no ang ining lalaki nga nagaupot sang armas lutang. Kahapon no, nangin man din nilagoon ang pagserbi sang search warrant sang Batad PNP kay Rene Flores no, 48 anyos sang barangay Hamud, Batad, Iloilo, kag na-recover no sa iya sining posisyon nga ang paltik no nga kalibre 38 nga dibula kag 19 ka mga bala. Kag na-recover pagid no, na kuan pagid sa sang 5 pagid ka bala sang kalibre 45, kag wala no sang nagakaigo sining dokumento ang iya sining armas lutang. Kag ang nasambit nga suspetsado ngini yara na sa paginakop no sang aton sining Batad PNP nga magapangatubang sang kaso no sa paglapas sa RA Republic Act 10591 no, ukon pagupot sang illegal nga armas lutang. Sa biya nga bayan Sir Johnny no, ang suspetsado no nga nang labo dira sa banwasang Dumangas, Iloilo, napasakaan na sang kaso no sang aton sining kapulisan kagina nga konsendein matandaan ini nga suspetsado ang nanglabo dira sang Hunyo do sang ligad nga adlaw no dira sa banwasang Dumangas, Iloilo. Frustrated homicide no ang ginfile nga kaso sang Dumangas PNP batok kay Freddy Dicolongon. Ay ni sang suspetsado nga naglabo no kay Norberto Pasilan sa tong nagligad nga adlaw dira sa banwasang Dumangas. Sa madumduman no, ubog ining suspetsado kag iyang isining ginlabo ining biktima, kag ang ginatudlo nga rason diri nga may daan ini sila nga iligutanon kag hindi pag-intindihanay. Yara sa gyapon no sa custodial facilities ang Dumangas PNP ang suspetsado kag nagaulat no sa nagaulat ini no sang desisyon sang korte kung bala ini siya pwede makapiyansa o kon hindi. Sa dugang naton nga balita, Sir Johnny no, nagapanugyan ang aton sining kapulisan ang Iloilo Police Provincial Office sa pagpanguna sang ila sining Provincial Director no, Police Colonel Gilbert Guerrero. Sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo no nga intindihon naton ang implement ka protocol sa aton sining probinsya sa pagsunod sang sining executive order no ni Governor Toto Defensor Jr. sa sining bagong restrictions no sa aton sining mga border control nga kinahanglan naton nga magdala sang travel pass no kung kita nga maglakat, kag dapat ang aton sining mga transactions is essential tanan no, kung baga
kung hindi man lang kinahanglan no ginayo sa aton sining mga kapulisan no dara sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo nga ipaiway lamang no ang inyo sining mga transaksyon kung hindi man lang gid essential kung baka sisipon naton sa subong nga tiempo dapat essential lang gid dapat no ang aton sining nga paminsaro no sa pagpatuman sa sining border control nga nagumpisa kagina no Hunyo 4 kag makatapos hasta lamang sa Hunyo 18 no sa masunod na lamang nga semana no mas sobra lamang ini 2 ka semana kag tani no maintindihan man sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo nga ang ini nga pagpatuman sa mga restriction no sa aton sining mga borders. Isa ini ka pamagi agod nga malikawan nato no kag matap na ining COVID-19 kag tani no ug yun ano sa aton sining mga pumuluyo ang ining kampanya no kag kung hindi gigi lamang mapaiway ang inyo sining mga transaksyon no magdala lamang sang travel pass kag subong man sang identification card no travel pass kag ID para i-present sa aton sining mga borders kung kamo magabiyahe o kung kamo man maga-commute no sa inyo sining mga sa mga salakyan no dala lang gid permis ang travel pass kag subong ma identification card kag magsoksok gid permis ang face shield kag face mask kag by the way no ginapasalamatan gili nato no ang Public Information Office ang Iloilo Police Provincial Office sa pag-provide man sa aton sa mga iban nga mga data nga magamit naton sa pag-report diri sa Iloilo Newsline kada gabi. Thank you so much again no, sa pagpanguna dira sang ila sining spokesperson Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. kag katapos ang Public Information Office dira sa IPPO. Kag ginatamyaman nato no sang may dayag nga gabi no sa aton sining mga kapulisan nga nagatutok man sa aton sining programa diri sa Iloilo Newsline. Padayon na naton sining i-share, i-like kag pusuan no ang aton sining programa diri sa Iloilo Newsline. Kag nag-invite man ang Iloilo Police Provincial Office no sa pagpanguna sang ila sining sa opisina dira no sang PIO Public Information Office no nga sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo nga nagatutok international no nga kung luyag kamo may paabot diri sa inyo sining pamilya pwede nyo man no pwede kamo makapaabot sa ang inyo sining mensahe sa aton sining mga kapulisan through sa ila sining Facebook page no i-search nyo lang ang Iloilo Police Provincial Office kag nagapangayo man no sang suporta ang spokesperson sang IPPO nga si Police Senior Master Sergeant Francisco B. Lindero Jr. nga suportahan no ang programa sang Iloilo Police Provincial Office nga kung sa diin Sir Johnny no may ni sila sang programa kada aga 9 to 10 no kada adlaw sang may sila nga kape kag balita kag subong man no kada hapon may sila nga ronda sa probinsya segment no sang ila sining FB live sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo no suportahan nato ang programa sa aton sining nga kapulisan diri sa probinsya paagi no sa pag-follow kag pag-like no sang ila sining Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office no ang official Facebook page sang IPPO. Kaya nagapangayo no sang suporta man ang aton sining kapulisan sa probinsya nga suportahan nato ang ila sining kampanya tungod nga hindi mangin effective ang ila sining kampanya no ang kampanya sa aton nga gobyerno without the support no sang aton sining mga pumuluyong Ilonggo diri sa probinsya. Nagikan nagid lamang no sa probinsya sang Iloilo Sir Johnny sa gihapon no ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa report ni Roel Arbael, ang atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Iloilo. Tingwaan ta nga i-check naman ang report ni Danny Villases nagikan sa probinsya sang Guimaras. Hibaluon tang report ni Danny Villases parte ini sa pag-lockdown sang Santo Rosario, Buena Vista, Guimaras. Kung may Arab lang order, si Mayor Eugene Reyes. Ibalon tang report ni Danny Villases, ulat-ulaton ta no? Ang atong koneksyon correspondent nagikan sa probinsya sang Guimaras. Dan, standby. Dan, please come in. Go ahead, Dan, go ahead.
Yes, John. Now, saging ko na si Musang kagabi nga started today, June 4, 2021, ang barangay Santo Rosario, gin-localize gin barangay lockdown ini siya starting today. Base man sa Executive Order number 039 Series of 2021 again pirmahan ni Mayor Eugene Reyes. Now ako sa buong kamda sa pagkapi nga ito na kwato kay nasa sa kay Police Captain Bon Lamson na ang ining pagpadalom sa lockdown sa among barangay tungod man sa na putang diri sa record sa ining barangay Santo Rosario na restrain isa sa total of 20 active cases na nag-develop ni sa course alarm that requires ang pag-implementar sa barangay-wide guidelines. Kag sunod man diri sa kay Mayor Reyes nga sa tong kahapon ato maging basa dira sa imo ang implementar man sa surgical lockdown sa tong tatlo ka mga sityos na to na nag-start ng May 31 tubtob June 14. So iniya ang mag-author niya ng executive order ni Mayor ang pag-lockdown sa barangay Santo Rosario. Mag-start iniya sa June 4, tubtob ini sa June 18. So, kag bitang man diri, yes, yan, may question. Go ahead, Dan. Go ahead, Dan. Yes. So, nabutang diri sa section 2, ang assessment at review, no? Ang municipal COVID-19 task force sa conduct and submit an assessment report of the households affected. Buslingon nga, report ni sa task force 19 ang from time to time ang sitwasyon sa sining pagdeklara sa executive number 039 ang pagpadalong sa lockdown ang barangay Santo Rosario. Pero mayari man din ang section 4 ang amendments, no? This executive order may be amended from time to time as the needs arises or if there is change in the situations as reported by the municipal COVID-19 task force. Malon, Dan. Pwede i-amend. Dan. Pwede nga order. Kung baluan niya mga pagkambyo sa sitwasyon may ari dito ang mayor sini. So kaya na totaligid pagsirhan ang mga baligyan sa may Santo Rosario, lindra iya sa may Santo Rosario Wharf, kumaning pantalan, ang mga negosyo dira, pantalan niya pangsira, tubtub din sa boundary sa mga barangay na in between sinisang barangay nga in lockdown. Ang mga outfits sinikay na may mga napahampang ng mga pulis sa boundary sang barangay Magsaysay, boundary sang barangay Rizal going to Palibala to Hordan, napahampang ng mga pulis checkpoint kay na ang boundary man sa barangay Salvacion, Muling Highway, paduro ini sa proper dito sa may ito itawag nilang inyong poblasyon o kung kalingaw may anak mada sa inyo na pamtang mga checkpoint. Kag of course pinapagdiri ka mga lugar, no? Nga diyan pamtangan sa mga checkpoint. Ang ito nga hindi maka-hamper, no? Sa sining pagpa-idalom sang barangay lockdown sa barangay Santo Rosario. Dan. So, Hello, Dan. yes, yan. Karon kay gin-lockdown ang Santo Rosario. Anong iyang bulig nga ginhatag sa munisipyo? Okay, come again, Jan.
Siling ko kaya ron kay gin-lockdown ang Santo Rosario base sa ginauyatan mong executive order. Ano yung mga pagkaunda, anong bulig nga ginatag sa munisipyo? Okay. So, amo na siya. Okay, amo na kay na kun i-play ko din ako nga interview sa kay Police Captain Lamson. Kuha mo dan, kuha mo. Oo, dapat kita. Siling ko dan, karon kay gin-lockdown ang barangay sang Santo Rosario, ano ang bulig nga ginhatag sang munisipyo kag DSWD? Okay. Very good. Lukado ko nga dikit-dikit ang pasana gasro siguro ako nga kwansi mo nga signal ko si mo no dikit-dikit ka tungkol sa akong bro nga iting ako ni nga unit ni so kabudlay kid. Oo. So atong against ko si mo to bala nga partiya sa pagpakwan papaswab no. Dan. Hello, Dan. Dan. Dan, diri lang taanay sa Santo Rosario, no? Kay tida may naga-text dire. Anong ginihatag nga bulig da sa munisipyo sa ila? Kay gin-lockdown sila ilabi na sa mga kubos. Ate may araman atang assistance. May araman may araman sila ginano si Mayor sa mga puro ay pagkikita mga kontak kay Mayor kay Nay. So, hindi kita bilya po kaya lang online niya. Kay ti may nagapamangkot nga taga posible taga Santo Rosario ini. Anong hatag nga bulig nila? Ikaw na gid. Pagit kanina siya. Magagawa ko kadali sagwa. Oo. Kanina sa ako nga signal si mo kung extend kita kagawa magtry pag tidala gito ano. Tungkol sa tabi. So, ang inapasa ko malaki ni basically sa hard chopping ako ng kay na. Oo. Kaya mo malang yung ginapamangkot nila, dahil pamangkot sila, anong sarang nga mabulig nila da sa munisipyo kundi SWD. Sa mga tao, ilabin na nga mga daw hindi man gani makakita subong sampala nga buyan nila, ti lockdown, paanong pagkaunda nila? O Dan? Okay. O Dan? Ay kaya nag-ako kay para makakuan mo gawa. O batihan mo Dan, mangkot ko? Sige. Okay. Sige. Lat-laton tas gani. Okay. Dikit. Oo. Hindi ko ka basa sa mga mensahe sa akon. Masyara daw linya, no? Oo. Subong batihan mo na ko. Subong batihan mo. O Dan? Oo, hindi ko ka basa din. Zero balance ako isang ano mo. But anyway, mula rin ako na matagsimbo din nga mga informasyon. Kaya hindi kita ka basa din, no? Igalogin ako din nga pag-receive ko sa mensahe mo. I'm sorry. Hindi ko gid mabasahan, maayo gid tungkol siguro sang, I don't know, no? So, hindi kita ka basa. Okay. Pero give us time, no? Kung makanugi ko sa mo sang dugang pag-informasyon, ako mo nasubog kina-report ang base man sa pag-implementar sini. Ang kailang action abis ang pag-implementar na. Nag-start na mga alas 7 sang aga. Oo. Sa siling ko na magatapos sini sa June 18. Ang tanan kay na nga mga negosyo get pa company opisya sini sa aga, no? Okay. Anyway, dyan, sa Thank you so Kalingaw, much, Dan. Thank you so much. o sa Kalingaw, alas 4 nga po, Oh, sa Alan? man sa mga negosyo, start na, sa alas 4 nga po, wala na siya may mga negosyo sini dyan. okay. Dan, thank you so much, Dan, sa imong nga report. O, sorry gid dyan, di ko ka basa sa imo gid nga mensahe sa ako, no. I'm very sorry. Kaya wala makulisipan gid nga matag nga ano si mo kung Oo. hindi ko ka-clear. Subong Dan, batihan mo ko na. So, sige.
So, gaya ng question so pagit nyo ka boss, liwat, kay may takos mayo gidi nga makabasa ka, mabasahan kung imo nga minsay. Kay do naga-apansa, naga-zero-zero sa. Naga-clear man, kasi raman. So, Gabisyo nga daan ng tanan-tanan nga telcos. Okay, sige. Sige na, thank you so much. Kaya po na Danny Villases para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa report ni Danny Villases nagikan sa Guimaras. Anong tabi ni kay nagabisyo ang mga telco subong? E-check naman natong koneksyon nagikan sa probinsya sa Antique. Ang hospital to kuno, Provincial Hospital sa Antique, ilabi na ning Angel Salazar Memorial Provincial Hospital nagagilinutok na to subong ang COVID patient. Ingwanta nga ma-check ang report ni partner Roming Antonio. So i-check na to na report ni partner Roming Antonio nagikan sa probinsya sang Antique. Ming, please come in. Okay, bayong gabi partner dali si Governor Rodora Taglao ang nagakabalaka agid sa pagdamo naman sa COVID victims diri sa may probinsya sa Antique. Labi na gid siya ng nagakabalaka na basi matabo sa pinakadlaw nga hindi masarangan sa mga district hospital kag provincial hospitals sa Antique ang pagkitar sa mga COVID patient. Kaya ang Iloilo laban sa mga hospital sa Iloilo ang daw hindi na gani magdaton sa ang mga pasyente gikan sa probinsya sa Antique bangod nagaglinutok na ng inubra ng mga pasyente. Ang bed capacity sa ang COVID ward diri sa provincial hospital ang nagalabot lamang sa 80 kag hindi dali na lang mabuta. At ang general ward naman na may mga related ng mga cases na may sintomas nagalabot man sa 80 pero nagatarnoga na ang pasyente subong 88 na. Ang mga district hospitals almost puno naman ang mga POM ward, ang kabyanan, bangod sa ibang nga banwa sa Antique, ang nagadamo-damo man kaasotang COVID. Kung magdawa pa na sinano, para magyani nga padayon ang pag-saka sa COVID patient sa Antique, may posibilidad na nakapalang awas na ini ang pasyente sa mga district hospitals kag sa provincial hospital sa Antique. Gani sumong, ipapawagan ng gobernador, ang Antiqueños hindi magpapaway although wala tibor na restriction. Go ahead, Ming. Ang pagtipon-tipon o pag-maintain ang social distancing. Yes, Ming. Amo ini Ming, ano ginutok na gida ang mga pasyente sang COVID sa provincial hospital? ang mga pasyente sang ang bed capacity sang COVID ward, bila iyang makaso sang COVID, ang may COVID, mga 7 na lang ka bed ang hindi occupied. Oh. So kung magsaka pa, ito'y kasaka ang kaso sang COVID sa Antique, kag madugangan ini, basi buwas waay na ini, gutok na ini, waay na butangan. So, kuwan na, ang overloaded na kung sa mga salakyan. Amo ni ang ginakulbaan. So may iban kabay nga mga probinsya nga nagahibok sila sang temporary na isolation facility na lang. Kung amo ini ang matabo ng hospital na is hindi na makakater sa mga pasyente, matulod naman ini sa LGU na maghimo sang mga temporary na mga isolation facility ang igamanid sa provincial government o municipal government at sa idalom sa Department of Health ang management sini bilang extension kang ato mga hospital. Okay. Thank you so much, Ming. Thank you. Amo ini ang report gikan sa Antique. Ako din sa mga Antonio para sa Iloilo Newsline. Nabatingan na report sa atong koneksyon nagikan sa probinsya sa Antique. Insakto man,
kung magdamo pa to ang mga mabiktima o kung ma-infect sa COVID-19 at wala na sang pagabutangan to sila ibutang man sa labi, butangan sang folding bed. Amo nang masakit-sakit, no? Amo nang masakit-sakit. Dapat may ara ng preparasyon ang provincial government sa ang antike. Kay hindi na pagulaton nga magilinutok pa, mag-alawas na sa ospital antes maghimo sang aksyon. minutos na nakaligad sa alas 9. Kaina sang aga. Job hire sang city government nadakpano sa drug bust operation nga ginkandak sang PDEA 6 kag pulis sa syudad sang Iloilo. Sino ini? Ini siya ginkilala kay Rene Milian. Sa aton nga pagpangusisa kay PDEA agent Jeanette Reyes, investigador sa PDEA, madugay na nga gina-surveillance nila, gakuha na lang sila tsimpo, no? Para nga madakpan ini si Rene Milian. Si Rene Milian assigned sa Haro Big Market bilang job hire. Suno kaya agent Jeanette Reyes, samtang ara siya sa Haro Big Market, nagabantay da siya kung ano man ang ginhatag siya nga obligasyon, sige ang iya sideline sa pagbaligya kuno sang illegal drugs. Di may anom ka plastic sa siya, sang suspected siya buang na-recover, kag nagabalor sang 34,000 o kon 34,000 pesos. Priso inisi ko si Milian sa facility sa PDEA. Tigi nakabig nga high value target siya. No? It's BT. Bangod nga hara sa gobyerno. Yari si PDEA agent Jeanette Reyes, ang investigador sang aton ma-interview. Yes sir, ganinang umaga po, more or less 8:45. Joint operation with PDEA and Haro Police Station, arrested Rene Milian alias Boy. Ano ba ito si Rene Milian na job hire ng city government? Yes sir, nalaman po natin na currently na-assign siya or connected siya sa city government sir. Oo. Ilang sasig ng suspected siya ang nakuha sa kanya, ma'am? Meron po tayong na-recover, sir, na confiscate na isa yung subject of the sale and meron pong 5 doon na-recover sa possession niya, sir, and a total of 6 pieces po yung na-recover natin, sir, na suspected shabu, sir. Magkano market value, ma'am? Ang standard value natin dito, sir, more or less 5 grams ang weight niya. So, meron tayong 34,000 pesos, sir. Oo. Itong si Rene Milian, ma'am, ilang taon na o ilang buwan na nag-engage sa illegal drugs, ma'am? Based kasi ito, sir, sa information na na-receive natin through isumbong mo kay Wilkins, ito po yung isang social media platform ng ating Director General, wherein yung mga reports po with regards to illegal drugs, direct po doon sa national headquarters. And ito po yung result doon sa report na na-receive natin. But based sa inyong initial investigation at saka nakuha na background, ano kalaki ito si Rene Milian, ma'am? Based doon sa validation namin, sir, last December pa yung laro niya, sir, yung involvement niya with regards sa illegal drugs. And 2 weeks natin, more or less, 2 weeks natin siyang ginamonitor, sir, sa activities niya, sir. Oo. Masasabi natin sa si Rene Milian na PDEA agent Reyes na high value target? Yes, sir. Ma-consider natin siya, sir, considering that he is job Employee. contractual employee in the city government, sir. I see. So, Yes, sir. sino mga parokyaya dito po sa Iloilo City?
Based doon sa monitoring natin, sir, iba-iba yung mga parokyanos niyo, sir. Meron mga drivers, sa mga tricycle drivers, may mga vendors. Oo. And yung distribution niya, sir, is within city proper, Haro, and nearby district dito po sa city of Iloilo, sir. So parang malaki na pala ito, no? So ang lugar niya, Barangay Desamparados, saan siya na-assign bilang contractual or job hire? Ang assignment niya, sir, is Haro, sir, doon sa Desamparados. Haro Market? Doon siya na-assign. Yes, sir. Yes, sir. So habang nandoon siya sa Haro Public Market, sa Haro Big Market, nag-distribute din siya ng illegal drugs. Yun ang na-monitor nyo, Agent Reyes? Yes, sir. Like what I said kanina, sir, ang distribution niya is sa city proper and of course sa Haro, Iloilo, wherein doon nangyari yung buy-bust operation natin kanina, sir. Oh. Ano ba, downline siya sa mga na-identify ng PDEA na drug personality mo? Yes, sir. Based doon sa validation natin, sir, isa siya sa downline ng na-arrest natin with RPDEO last January this year lang, sir. Yung top 1 city target ng PDEA, sir. Sino ba yun? Si Boboy Romero, sir. Antonio Boboy Romero, sir. Yes, sir. Si Antonio Boboy Romero at saka si Rene Milian, under ito sa what drug group, ma'am? Actually, sir, hindi siya drug group. Hindi siya drug group. Oh, pero under Downline sila, lang siya, sir. downline sila sa Under anong lang drug group? niya. Like what I said, sir, walang drug group. Hindi siya drug group, sir. Hindi siya under sa Preventivo drug group noon? Wala kaming monitoring doon, sir. Basta hindi siya drug group, sir. Oh, see. Parang nagkanya-kanya sila. Yes, sir. Yes, sir. Mm-hmm. So, si Rene Milian, nag-amin naman kung sino ang kinukuhaan niya ng illegal drugs? Yes, sir. Meron kaming lead doon sa source niya. But as of this moment, hindi po namin pwedeng ma-divulge within the public para po hindi ma-compromise yung future operation po namin, sir. Oo. So, masasabi natin habang nagtatrabaho siya bilang job hire, parang itong na-front niya, pero nagdi-deliver din siya ng mga illegal drugs sa iba't ibang barangay dito po sa lungsod ng Iloilo. Yes, sir. Yun yung monitoring natin, sir. So, sa ngayon, ma'am, nasaan siya nakakulong? Currently, sir, nakadetain siya sa PDEA Regional Detention Cell. Ngayon. Oo. Oo. Pero under Rene Milian, mayroong ibang tao pa o drug personality na under sa kanya. Yun pa yung namin, sir, investigate pa namin, sir, kung sino pa yung mga personalities na connected sa kanya, sir. May asawa to siya, ma'am? Yes, sir. Oo, meron. At saka may mga anak, no? Meron, sir. Oo. Pero hindi yan naisip na parang nabuong ng utok ng ibang tao para lang sa kanyang kapakanan. Yes, sir. Siguro, sir. Oo. So, may mga follow-up operation pa ang PDEA at saka mga pulis natin. That's why hindi natin ma-divulge kung sino ang kinukuha niya ng illegal drugs na nagbabagsak dito po kay Rene Milian. Yes, sir. Ang PDEA po at PNP, continuous po yung operation natin, sir, despite of the pandemic. And, of course, with the help of the community, so continuous po yung anti-drug operation natin, sir, dito sa city and, of course, sa province of Iloilo, sir. Ma'am, sa uli ma'am, baka mayroong isabi ka pa sa mga tagapakinig natin dito po sa Iloilo Newsline. Yun na nga po, sir, sabi nga ng Director General namin, sir, na walang kailangan mamatay, walang kailangan makulong, rehabilitasyon lang ang kailangan doon sa mga dating nalulung. So yun na yung pinaka word ng Director General namin, sir. Mensahe niya, sir. So dapat
hindi na sila magpatuloy sa pagbinta ng illegal drugs para hindi sila mamatay. Yes, sir. Yun yung mensahe ng Director General natin, sir. Oo. PDEA Agent Jeanette Reyes, ma'am, maraming salamat sa ibinigay mo na oras dito po sa amin sa Iloilo Newsline. Magandang gabi po. Maraming salamat din po, sir. Thank you so much. Nabatian si PDEA Agent Jeanette Reyes ang PDEA 6. Sorry ni Milian, priso na, job hire sang syudad. May ara pa daan bilen. Abit na nagkalaubos na ni. May ara naman nga mga remnants pa nga nag-resurrect. Why ka mo maluoy sa inyo kogalingon, sa inyo pamilya? I-check naton ang informasyon sa COVID. By the way, more power Iloilo, bringing more to life. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Gusto nyo magbakas ang preska nga isda? Kato ka mo sa crossing patio, Duanyas, Iloilo. Nagabaligas ang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday, Digol, kag Najima. Kung may okasyon ka mo, pwede makapangabay ka mo sa ilang nga lutuan. Mayo gid magluto ang mag-asawa. So i-check naton ang informasyon sa parte ni sa COVID update sa report ni Trixie. Iloilo Newsline COVID update. Here are the COVID updates. Philippine source is doh.gov.ph. New cases 7,450. New recoveries 2,382. New deaths 181. Total active cases 60,794. Total recoveries 1,173,006. Total deaths 21,537. Total cases 1,255,337. Western Visayas source is wvmc.uh.gov.ph. New confirmed cases 6,646. Local cases Aklan 46, Antiques 52, Capiz 61, Guimaras 5, Iloilo 129, Negros Occidental 148, Bacolod City 85, Iloilo City 117, LSI locally stranded individual, Negros Occidental 1, Iloilo City 1, ROF returning overseas Filipino, Iloilo City 1. New recoveries 1. ROF 1 man 119 tanan. 119 tanan ang COVID subong sa syudad. Sang Okay. Iloilo City. New recoveries 474. New deaths 16. Total recoveries 40,309. Total deaths 1,182. Total active cases 7,864. Total cases 49,371. Worldometers source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 172,983,681. Total deaths 3,719,090. Total recovered 155,726,705. Iloilo Newsline COVID update.
Kay Sir Vernon na Cabalfin na mayong gabi. Diraman kay Orly Cabalfin. Kay Mama Doktora, kay din Doktora sa Isatyo. Mayong gabi. Sir Rolly Gambol. Mayong gabi, sir. Kay din Erika Wanisa. No, sa Isatyo. Mayong gabi man. Kay Engineer Kinoy Aligain, kag kay Ma'am Gladys Aligain dira sa Leon. Mayong gabi, sir. Sa tanan-tanan namon nga mga listeners kag mga viewers, thank you so much sa pag-upod sa amon nga pagpangalagad. So wala na kita sang chimpo sa aton nga pagpangalagad. God bless us. Ini ang inyong mga alagad. Chicksipit ka Marcia Diaz. Opod man kay Sweet Don nga Gamarcha Diaz. Ako naman, si Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.